DTX 500. Ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kag sip-on kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya kag virus ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko dugay mag-ayo, pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3 nga may Physio, ang Physio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Tutumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio, ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Kinaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nagkatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ampalaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami kid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Lagyan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel, nagkanto sila itisang nagligad, sakit kidya katama, di hambas ang tiyo ko, tumarkos ang Mighty C, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 kadlaw, wala ang sakit sa akon tutumna. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanamig sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sang maayo nga panglawason kag nagapabakod sang imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Pan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbis
Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa klinika ni Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Ma-joyride man tabi ka. Wala sa kondisyon ang makina ko ga. Hindi makaariba? Mag-extend ka! Extend Supplement for Men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Tiga, ma-joyride na ta. Kapot ka. Kay wala na ni preno-preno ha. Sakay ka kidya. Siyempre, naka-extend ko yan. Basta sagad nga driver. Extend, lover. Extend Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May kumsos! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na! Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Las 7:21 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500, Clinica Spore Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. People's Forum.
programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos, the People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgit pabasko, masgit pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Martes, Marso 25, 2025. Manayanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo, wala sang ulan, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, K5 News FM Sara, makita kita sa Facebook, sa TikTok, kag sa YouTube, wherever you are. A blessed Tuesday morning to all! Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios, magalipay kay magasadya, Salmo 118:24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ano man ang ginaagyanta sa sining nga adlaw, pasalamat kita gihapon kay Jesus nga buhi kita. Salamat Lord sang kabuhi. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics, Mighty C, kag DTX 500. Kampanya Batok Drunk Driving, labi nga pabaskogon sang Land Transportation Office o kon LTO. Seguridad sa probinsya sang Iloilo ginhibalo sang Provincial Board. Duterte, malayo kay Ninoy, suno kay Attorney Luke Espirito. Sa 7:24 sa aga, may tatlo na lang kaadlaw kag magasugod na formally ang kampanya sang local candidates. 45 days nga kampanya sang mga kandidato nga magapadalagan gobernador, vice governor, board members, mayor, vice mayor, kag konsihal para sa naghilapit nga May 12, 2025 elections. Ang panugyan sang COMELEC sa tanan, bisan pa sa mga gun owner, nga bisan kompleto ka pa sa papeles, hindi ka magdala sa armas, magluwas lang kung mayara ka sang exemption. Kay ma-charge ka sa COMELEC gun ban. May imprisonment na nga tinuig, kag mabayad ka pa. And by March 28, halin alas 12:01 sang tungang gabi hasta sa Mayo 10, allowed na nga maghambal ang mga kandidato nga butohon sila. Tagi sini mangin kuan na sila, mangin open na sila sa pagpangampanya. Subong ara naman sila sa barangay, nagapangamusta aga pa, gaupod sa pagpangapi, naga barangay consultation, which is good. May mga pagpumulong-pulong, may ara sang mga rally, pamatiin ninyo. Kung anong ilang matanyag dira. May mga baguhanon, may mga daan na, panilagi ninyo. Ang mga daan nga dugay-dugay na ni, abi, iban nga, why naman sang madulot pa nga kayuhan, isli nyo bago. Kagaganagan ka mo, pulo pa mangkot, ka mo mag-background check, kung ano ang abilidad sang isa ka kandidato, kung halin sabi sa ibang lugar, i-background check ninyo, parang hindi ka mo mabudol. La 7:26 na saga, kita niyo itong hambal sang grupo ni Duterte, na budol sila, naintuan sila, sang 2022, sang nagsuporta sila sa Bongbong Sara tandem. Pinabudol kuno sila. Isa politika, way ginman niya sang permanente nga kaaway, wala man sang permanente nga kaupod. Kani isa mga nagailinaway sa bong issue lang, issue-based lang ang basihanta, legitimate lang. Kung may mo, please do away sa mga personal nga mga issue. Babaida. Pero ang mga pressing issue, ang imo bala nga
mayor, ang imong congressman, ang imong konsyal, is he a full-time public servant? O basi kon marginalized, tunga, divided ang iya sing atensyon kung na sa pwesto? Amo na mga bagay, kung may kaso sang korupsyon, mga iso sang kinamatay, sagad mo panahatag tsansaman. Alas 7:27 na sa aga sa Pilipinas. Sa mga empleyado, mga estudyante, mayara ka mo sa mga kalantuan subong, may klase, may opisina, paligo gida, manghabon, DTX Beauty Soap, kag para wala ang sudang ilok, Klinika Deo Fresh. Kapanatrang kaso, magtumar D3 Bio, kag DTX 500. Foro de los Pueblos. Sir Michael Gagula, good morning. Dira sa Barangay Garcia, Tapas Capis, Apple Taasan, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Hanizin Ganansal, kay Sir Jesse James Garvillas, Ma'am Remia Panes, kay Ma'am Ningning Ilumba, kay Sir Jerry Garvillas sa Mansaya, Lapos. Let's go straight sa mga balita. Foro de los Pueblos. Mas pabasugugon sang Land Transportation Office, Western Visayas, ang implementation sang law enforcement batok sa drunk driving sa pag-acquire sang agency sang dugang nga calibrated alcohol breath analyzer kag speed gun. Halin sa una nga 4 ka alcohol breath analyzer, nagligad nga Enero, nag-abot ang dugang nga anom para mahimo na nga napulo kag isa ka speed gun nga ginalauman mas makapabaskog pagid sang operation para mapaganagan ang road crash accidents sa bilog nga Western Visayas. Mind you, from January until now, Iloilo Province alone, Iloilo Province may panilabot galing city, damo-damo na sa nagkala-disgrasya kag nagkalamatay. Foro de los Pueblos. Iban sini na patay bangod sa kahulogbon. Di ginakampanya nga gina-discourage ang mag-drive nga hubog. Way ka ganina kainom, bunggo ka, disgrasya ka, how much more nga may simbog ng imong nga paminsaron? Polluted na bangod sang intoxicating liquor. Bisan pa nga lawig ka na nga nag-drive, ano ka naka-expert sa mag-drive, once nga you are under influence ng liquor or makaulubog ilim nun, delikado gyapon na, delikado. Ang gamit, magabulik sa pagtumod sa mga hubog driver, kag mamonitor ang compliance sa mga layi sa traffic sa national highways. Ang mga driver nga mag-violate sang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 ang magapatubang sang penalty, lagip ng fines kag possibly license revocation. Ang statement ni Attorney Gaujoso Hiduspan II, ang Regional Director sang Land Transportation Office. Drunk driving, but sa lingon hubog, kag at the same time, bangag! Subong nga daan nga ang illegal drugs ang sabu diri sa Iloilo, sa bilog nga sa Visayas. Ang balikan ay daw dulce lang. Ang pagkatabo, ang pagkadakop kay Christopher Malco, 43 anyos, taga Pulo Maestra Vita, Oton, Iloilo. Ikon nabagsak, abik na successfully abi Sir Jean Ray Siman, Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Sinaida Kaumanikan, kay Ma'am Bing Space Day, napasulod diri sa Iloilo, na-distribute abitong balor 816 million pesos, almost close to 1 billion pesos, nga 120 kilograms nga shabu. Kundi damo naman tani bangag, gadrive sila ara sa impluensya sang illegal drugs, kundi bunggo. Speaking sining na-recovered nga 1 billion pesos dito sa Calapan Port, Oriental Mindoro, nga ginapatiyan pasodlon diri sa Iloilo. Dako ang possibility nga dirigid sa Iloilo, iisulod ang 816 million pesos nga balor sang illegal drugs nga na-confiscate dito sa checkpoint sa Calapan Port, Oriental Mindoro. Hats off kita sa mga operatiba sang Philippine Drug Enforcement Unit, Mimaropa, Region 4B. Nadakpan to si Christopher Malco, 43 years old, driver sang truck. Suno kay Attorney Joseph Frederick Kalulot, taghambal sang PDEA, Philippine Drug Enforcement Unit, Mimaropa. Halin sa Mindoro, padulong kuntani sa Katiklan, sa Malayaklan si Malco, kag posible dalon niya diri sa Iloilo o dalon niya sa mga maagyan nga lugar ang druga. Pangwigit-wigit niya bla Ma'am Remia Panes, ipang-distribute niya. Nagapati man ang abogado
nga mahimo isa ka grupo kung dalagko nga tawo ang nagadumala sang illegal nga negosyo diri sa Western Visayas. Kag hindi lang niya nga si Malco lang yung matomato. No, this is a syndicate, drug syndicate for that matter. Kaya kung may managlamatay na to nga mga drug personalities, mga drug lords ang una, may mga nagtuluhaw naman because this is a very lucrative business. Isa lang kapag baligya, milyon mo. Milyon lang. Kung ikaw nagaserve nga naga-deliver or courier, kung magsakay ka sa aeroplano, tawag sa mo drug mule. Mule, M-U-L-E. Kung ang tinaga ang mule, di ba kabayo na sa? Kung kabayo, ang tawag sa mga street level nga mga drugista, kung ikaw ya manog-distribute, tawag sa imo kabayo kay ginasakyan ka, ikaw deliver da. So no, sa CDEU, batian nyo sa interview kahapon with Police Captain Ryan Inot, ang head sang City Drug Enforcement Unit, nga kada kilo, may imagine mo, Ma'am Remia Panes, Apple Tasan, Ma'am Bing Tan, Sir William Tan, nga kada kilo, gapamorsento, ang courier, 100,000 to 200,000 pesos. Foro de los Pueblos. Sakto na, dasig kwarta. Dasig kwarta, Ma'am Remia, Ma'am Laura. Pero anong baylo mo, kalag mo? Hindi ka maluoy sa mga mabiktima sila nga nagbangag, nagbagtik ang utok, naguba ang buwas tamlag, bangon sa illegal drugs. Ikaw yan nakakwarta, nangin bugana ang tanan. Pero that is just a temporary nga kamanggaran. Temporary nga relief sa kung ano man ang imo nga pagkinanglan. Kung may pagkinanglan ka sa kwarta, Ma'am Glyza Galio, Ma'am Juji Borbano, Ma'am Rich Piad, temporaryo lang ina. Kaya ang kwarta nga nagalin sa mahigko nga pamaagi, hindi na magdugay. Daw pareho lang ina sang pispis nga nagalupad. No? Do pispis nga nagalupad. And ang consequence, ang consequence ang ginahimo nga sala sang tawo, hindi man niya nga immediate, hindi man nga insigida, hindi man nga agad-agad. It takes time. Pero kung manukot na gani, or kung sa English ni Ma'am Laura, retribution, may silot na, may, kung naman ng judgment time, tiyanong tama namang sakit. Thierry, enjoy ka subong, pero how about your soul? How about ang kabuhi sa mga kabataan? Ang kabuhi sa mga may edad na, nga nahalitan kang naguba bangon sa negosyo. Kaya namang garanon, pero naguba ang bastamlag sa iban. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. 7:35 sa aga, it's time to pray. Do not underestimate the power of prayer. Bisan mag-inano, Ma'am Marie Talia Mitzelina, salot kinaton ni pangamuyo. I may sound corny, badoy, OA for some. I don't care. I don't care. Ang importante sa buong aga, ano man aton nga mga trabaho subong, ara ka sa balay mo, ara ka sa salakyan, biyahe ka pa kadto sa office or sa eskwelahan, wherever you are, ara ka abroad, there's something missing in you. God is your strength. 2 Samuel 22:33, ikaw ang nagahatag sa akon sang kusog, kag ang nagabantay sa akon dalanon. God is my strength and power, and He maketh my way perfect. 2 Samuel 22:33. So buong aga pamatian tayo mensahe that will encourage us sa pag-hold on, sa pagsalig kay Jesus. Tribulation is God's refining tool. God does not allow suffering merely as a test, but as a means of refining us, making us more like Christ. Making us more like Christ. 1 Peter 1:6-7. In this you greatly rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials, so that the tested genuineness of your faith, more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ. Just as gold is refined by fire to remove impurities, God allows trials to purify our faith. Malachi 3:3, He will sit as a refiner and purifier of silver. He will purify the sons of Levi
and refine them like gold and silver, and they will bring offerings in righteousness to the Lord. The refining process is often painful. Correct na? Masakit. Kung yung disiplina kita ni Jesus, Tita Nilda Laluyan Laison, Ma'am Robilin magtanong. But it is necessary for us to become formed to the image of Christ. Suffering exposes our weaknesses, self-reliance, and idols. It forces us to depend more fully on God and to trust in His provision rather than our own strength. Thank you, Sir Nerio Tabugo, for sharing the Word of God. Amatian tayong mensahe sa siningaga. He loves you just the way that you are. He's not going to love you more when you think that you can break your addiction of pornography. He's not going to think of you more or more precious if you do good and give, or if you pray to Him longer, or if you have the gift that everybody else has. He's certainly going to hear me more. He's certainly going to love me more. No, I'm sorry. He doesn't. Because He loves us all the same. How can a father love a child differently than another child? Can you hear an amen? Jesus loves you. Palangga kita ni Jesus, pareho sang pagpalangga sang amay sa nga kabataan. Hindi naman baka may labaw nga pagpalangga ang tatay sa magulang, sa ikaduwa, sa agot, palareho ina. The father's love. So bungaga, if you feel like matsaga mo daway na sang pa higugma sa imo, gisikway ka na. Sa Psalm ganin nagabang, even if your mother and father would abandon you, the Lord will never. Hindi niya kapag babayaan, mambikbik ba niya talaron, you may feel down, worried, sad, and mayaras ang emptiness ay matigibusoon subong. Ang word ni Jesus, Sir Mark Hortiliano, Sir Bebot Soloso, kay Ma'am Nini Chris Kaikong, Ma'am Betty Aclarason Soloso, kay Sir Randy Aclarason, He will never leave you nor forsake you. It's time to pray. Sulod sa war room, mga muyo kita, bisan lipot lang, let us pause and let us pray. Most gracious, sovereign, loving Father in heaven, Jesus, salamat nga sa imong ngalan, Lord, may gahom. Salamat, Lord, nga sa imong ngalan may paglaom kami, may pagidait, may kalipay, may provision. Salamat sa kadlawng ini, Lord. Salamat ka buhi si Tita Nilda Laluyan Laison sa pag-take care mo kay Ma'am Betty Soloso, kay Sir Bebot, kay Twinkle, kay Love, kay Tyler, kay Sisi, kay Nini Jana abroad. Salamat, Lord, sa provision. And thank you for your divine protection and for your promise that you will never leave us. You will never forsake us nor abandon us. Thank you that you are our Father. Ikaw amon tatay, ikaw amon daddy, amon papa sa langit. Nagakaluoy ka, nagapalangga sa amon, Lord. Even at times, Lord, nagapasaway kami. Malayo kami sa imo. But thank you, Jesus, for your stubborn love para sa amon. You died on the cross for us all. Kagpagi, Lord, sa imong nga lagob, Lord, ayo kami sa tanan namon nga balatian, be it physical, psychological, emotional, relational. Ikaw ka pamati sa buong aga, wala ka pa sa relasyon kay Jesus. I may sound corny or badoy para sa imo sa buong aga, I don't care. Batuna si Jesus. Si Jesus lang ang makaluwas. Why na sa iban pa? John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins, heal their land. Imit lang ini pangamuyo. Hindi ni reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa imo kag sakon. Ang pare, ang pastor, sa Kristan, ang miserikem, ang vigil, hindi makaluwas sa imo. Today is the day of salvation. Samtang buhi ka pa. Imit lang ini pangamuyo, Lord. Nagasurrender ko sa imo. Ikaw na, Lord, mag-take over sa akon kabag-usan, akon kalag, espiritu, akon buwas ng vlog, sa akon pamilya, negosyo, pamilya, marriage, and all my plans. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus, akon Redeemer, akon Savior, akon Doktor sa kabuhi. Ilista ko nga lang sa libro sa kabuhi. Dumdum ako sa imo liwat na pagbalik. Keep me healthy, keep me safe. Preserve me, Lord, from all harm. In Jesus' name, amen. Those who are sick, I speak healing. Be healed in Jesus' name. Para sa mga hospital dito sa Iloilo, sa Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Lord, I declare Psalm 23 for everybody that you are
the shepherd of our families. You are the shepherd of our businesses. You are the shepherd of our next generations. You are the shepherd of the Philippines. You are the shepherd of the whole world. Salamat, Lord, sang kalipay nga ginahatag mo sa mga nasubuan. Salamat, Lord, nga ang kada parte sa among lawas naga-function sang maayo. Salamat, Lord, sang katulugon. Salamat sang tubig. Salamat sang libre nga hangin. Salamat sang panimalay. Salamat sang trabaho. And thank you for giving us the ability to produce wealth. Bless ang negosyo, bless ang kada panimalay, ang kada isaga pamati subong aga, Lord. Keep them safe. Wala kay gisang liwasan, wala kay gisang lapawan sa imo pagpakamayo. Ibubo, Lord, imo pagpakamayo. And I declare open heaven sa kada panimalay, pamilya Metzelina, kay Ma'am Nen Isan Prasa, sa tanang gigilobog ka pamati, Dr. Amil Uy, keep him safe, ang K5 ang klinika. We worship you today, Lord. Lord, ipahalo kami, Lord, sa linog, sunog, distraction, bombing, unforeseen dangers. Safety sa magabiyahe sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Peace sa kada panimalay. Breakthrough and blessings. We declare Jesus sa among mga sitwasyon. Lord, i-break mga addiction, pornography, lesbianism, homosexuality, and all of our vices, all of our secret sins, Lord. Ginabugto namon ini. And from now on, we declare that every cell, every organ, every fiber in our being is well. Cancer is gone. Diabetes is gone. All sicknesses and diseases are gone in the name of Jesus. Seal and cover us with your precious blood. This we pray. Convict us with your word today, Lord. Ikaw madayaw, in Jesus' name. Amen. Then Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. Nagsiling si Jesus, ako amo ang tinapay nga naghatag sang kabuhi. Ang nagapalapit sa akon kag nagatuo, hindi nagid pagutumon ukon pag-uhawon. John 6 verse 35. Hindi ninyo paghukman ang iban, agod hindi man kamo paghukman sang Dios. Who am I to judge another when I myself walk imperfectly? Luke 6:37. Lucas 6:37. Gahulat ka sang plano ni Jesus para sa imo? God's plan is worth the wait. God's plan is worth the wait. Pero nagahulat ang Ginoo nga magpalapit kamo sa iya. Agod kaluuyan niya kamo. Handa siyang ipakita ang iya pagkabalaka sa inyo. Kay ang Dios matarong kagbulahan ang tanan nga nagasalig sa iya. Isaiah 30 verse 18. This is the word of God. Diyos na mapagmahal. Diyos na mapagmahal. Lord, I declare healing sa mga hopeless na nga sitwasyon. Ara, Lord, nagatinga sa ospital, sa ilabalay, sa ICU. And I speak Jesus sa tanang nga priso subong sa mga prisuhan, Lord, mga BJMP, safety sang tanan nga mga Army, Police, Navy, Marines, Coast Guard, Air Force, mga gwardya. Kagang kada isagid ka pamati subong, Lord, safety ni Ma'am Fem Hirawa, Ma'am Luna Mundido, Tita Nilda Laison, Sir Dan Calvo, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Marie Thalia Metzelina. Safety sang tanan, Lord, nga mga kandidato. We pray for them sa tanan, gid, Lord. Bless them sa ilang pagkampanya. Protect them from all harm. And ikaw man mag-meet sa ilang mga pagkinahanglan. Lord, I pray nga mga buang mag-ayo, ang bulag makakita, ang lupog makalakat. Sa ngalan ni Jesus. Safety, Lord, sa mga manugbata nga wala sa mga stillbirth, wala sa mga disgrasya sa mga ginikanan. Kag Lord, we rebuke ining balatian, dengue, even ang espiritu sang kamatayon sa dalan. Damon disgrasya daw, Lord. We pray for safety sang tanan nga nagabiyahe. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I must decrease, God must increase. Time spent in prayer is never wasted. Hindi ni usik, hindi ni uyang aton pagpangamuyo. I may sound corny, but for some, I don't care.
Ang oras, alas 7:46 na sa aga. Oras, ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Foro de los Pueblos. Ano, pamatsyag mo, Ma'am Ningning, okay man? Iban sa inyo, di pa cry, ha? It's okay to cry. Ipautwas kay Jesus. May problema ka, may kontra ka. Tuhura. Hindi mo pagpalapitan kag tuhudon kay maaway na kamo madumugay kamo kaday Haymoon mo, kadto kasi mo kwarto, sulod ka to, luhod, tuhuda gani, lantahon to kung makabalos Hindi sa kabalos. Because nambal ni sa Bible nga may mga bagay nga hindi siya madaog kung hindi magpangamuyo. Madaog lamang ini paagi sa pangamuyo. K5 News FM Hampion Report. Latest traffic report. Di nga may area din sa sulod ng traffic K5 Karen. K5 ka. Alas 7:47 na sa aga. Philippine Standard Time diri sa Foro de los Pueblos. Sang nagligad nga adlaw, Ma'am Rosbic Branya Talaron sa igang putotan. Tunga sa milyon sobra ka illegal drugs ang nakuha kay Jeffrey Almeria alias Mike, 45 years old, sa igang putotan. No? Ginakabig ini siya nga high value individual. Why untat ang droga sa syudad man or sa probinsya sang Iloilo. Latest traffic advisory, K5 Karen, go! Sa K5 Ted, ang sa Subong, no, hindi pa siling mabugat ang trapiko diriya sa may Bonifacio Drive. Actually, padulong kita sa may General Luna Street sa K5 Ted. Ang partikular na deribala sa may atubang sa Iloilo St. Paul's Hospital, padulong sa may Assumption, Iloilo ka K5 Ted. Hindi pa siling amuna ka-traffic sa Subong niya mga inoras sa diriya nga mga dalano, no? Kasi nagliko man kita diri sa may Halandoni Street o kon sa University of San Agustin. At malaka pa lang nga mga estudyante ang makita napon sa K5 TED nga nagasululod. Titi ka na ba kay sa kolehiyo nga daan niya ka K5 TED. Ang hindi same bala sa high school. Nga kung ang sulod mo yan 7 a.m., same man sa college. Tinayin niya ang schedule ka K5 TED sang mga araya sa kolehiyo, no? So sa Subong, tingnan mo, tubang mo iteriom? Tubang mo iteriom? Yes. Tubang ka mo tibyaw? Bakal ka mo na cheese stick sa tibyaw? Namit ng cheese stick nila mo? Namit na. Kapit pa kung librihon mo kami ni Sir Paul. Ganamit pag ina mo. Pari, isa mo na dayon DTX Coffee Mix. Kampiyon mo. Tagatapok agi niya mo. Din ka mo subang tubang sa St. Paul's Hospital. Taway, no? Tawhay gani ka K5 TED sa Subong. Bisan pagina pang antes kita dira maka-proceed, ang diri man kita halin sa may city proper, especially sa may JM Baza, agwa kita sa may Isdart Street. Hindi pa siling muna kabugat ang traffic naton ka K5 TED sa Subong nga inoras kag kung sa tiyempo naman niya pag-istoryahan, di nagabiti na ang init ya ka K5 TED. So damo gid dalagid damo tubig, inom gid tubig kay ang lawas ta composed mainly sang tubig mo. Kung nauhaw ka, tubig anay tubig. Yes, correct. Amo na simple may nagliga may nabatian ako bilang doktor nag-explain siya. Ang mga gilabat sag naton sa lawas. Way na kinanglan pa nga kung ano pang gamiton mo Tubig. Water therapy, inom tubig, kiti pangihimo mo lang na. Kag hindi ka mag-inom, kung matsagan mo, uhaw ka na, kay for sure, magamo na ganing nga nakabasa ka na uhaw, boss, kung sinakulang ka na sa tubig. Kaya bala sang makina, sang sakyan ba, patrol mo na? Kung hindi mo puta ng tubig na, may net na. Ma-overheat, di ba? Titing ka mo subong din, nakamo sa may flyover? Yes, ka K5 TED. Doon. Damo na gid bus, no? K5 TED? Damo na gid bus. Oo, amo gani. Oo, at least aircon na sa una kadto ka sa office mo para nga hindi madisturbo kay hindi matublag imo buhok bilang mabasa. Sakay ka sa taxi. Subongin may mga van may mga bus na, no? Bus, oo. Rato lang ini pila kanina 13 pesos kon estudyante. 15 to 17, mga depende sa kalayuon ka K5 TED. That is naga-level up man, ga-modernize man ang mode of transportation dari sa syudad. Ano pa gina yan, no? Mga from
mga 10 years to 20 years from now, K5 ka rin. Basi ko ng aeroplano nagbiyahe di sa aton. Ma-visualize mo? O, gabay pa maabtan pa, no? Abdan claim tangang kabuhi. Tapos kay Metosela. Si Metosela, 969 mo. May imagine mo muna edad mo, ga-programa ka pa di, ga-report ka, oh? Ha? Ay ho? Allah, siyempre, wala. Kung sa ako, wala ko gina-imagine, eh. I-imagine mo, eh. Explore the things. Sambal ni Lord, pangayo ka. Lord, atagi ko lawig ka buhay, ah. Diba? Ngayon ta, ask and shall be given to you. Seek and you shall find. Knock and the door will be opened. Pangayo ka sang naming nobyo, yatag yun na. Allah, no. Okay man? Okay, good. Okay, good, ha? Si An Cristobal, Papa Teten, Juanillo family sa Sablogon, Pasig City, Ma'am Remy Panes, si Bukyo, Mondit, kag Mike Malones sa Snack Shack sa Dueñas, si Mama mo Bete, Sulusoto ka pa, mugno kanimo, mugno anay si Ma'am Bete, ha? Sino? Mama Betty. Oh, hi, Ma'am Betty. Hello. Gasabat, no? Gasabat? Gasabat. Gasabat pa. Gasabat si Mondit, si Bukyo, si Mike Malones to sa Snack Shack. At least good weather kita, K5 Karen, ano? Yes. Yes, K510. Sige, ang D3 biome na, tumar mo doon? Always, gina iya. Always, ha? May dala ka sa bag mo? Yan, mga katatlo ko na mag-inom. Pareho kita, eh. And ako niya pagbugtak ko sa aga, kagahon. Kamaan ka, alas 4 pa lang niya sa hapon, tulog na ko. Oo, tulog na ko yan, kaya ginalbawi kong 8 hours mo. Bugtaw ko na alas 2:30, alas 3 na, kundi namin na panikay-singkay ko. Inom ko na dahil tubig, kag mag D3 bayo. Tapos ko programa pag alas 9, D3 bayo naman. Oo. At kagapon, di ba, dire ko sa may Campo Delgado. May press con si Sir Wangki, K510. May iba ta din nga mga kaupdanan nga taga-media, sa dire sa media, sa newsprint, K510. Damo, may nagamban nga nanamitan din sila sang DTX Coffee Mix. May isa taligani kaupod ho nga. Sino nga na? Oo, si Maymay. Kilala mo si Maymay? Maymay? Oo. Gupahon, blang mistisahon. Hindi ko familiar. Why na kwabiga kadtos kampo, eh. Wala mo nga balay kag opisina lang ko. Walang rota ko. Balay, opisina, bukid. Wala mo ko din ako nga bukid ka panago basta weekend. Dito ako R&R, rest and recreation. Muni-muni upod sa mga kurokokok kag mga kukok. Wala bala mo kung anong kinalain ka kurokokok kag kokok. Oo, wala. Ang kurokokok, gamay nga pispes. Ang kurokoko, ang kokok hanggod. Allah, no? Ati, mayad gina, at least kapangapis sila K5 ka rin, ano? Oo, kahit yung balila, gani ka K510, especially ining si Miss May, siyang nanigad ko na hindi niya siya makapagwa sang higko niya sa sulod sang isa or duha ka adlaw, pero pag inom niya sang DTX Coffee Mix, o dito kuno ka K510, nagsunod-sunod digwa. Ang dapat yung magwa. Everyday good man kay Baloka, Pastor Ardy, Catalunya Celeste. Good morning, sir. Constipation is the mother of all diseases mo. Amo nang ginahalina, ginabangdan sang mga balatian, bala nga nagatuhaw-tuhaw sa lawas mo. Kung hindi ka makapamuhin, Sir Bukyo, Sir Mondit, so dapat gid nga adlaw-adlaw ka pamuhin ka. Kaon ka man fibrous food, eh. Yung tambo. Ang kapanilig bala sa busong mo. Pero hindi man sa taning nga tiyon, may dala kang tambo. I-Black K5 ka rin? Ang amon niya ni K5, Ram siya, pinya amon na. Pinya, no? Fibrous na, fiber eh. Kapit na, namit pinya sang pasi, no? Oo, namin na kay tamis. Tamis kag gamay-gamay na pero na tamis, no? Oo, gamay, tapos tamis ka kay K510, champion din. Sige, okay. Ma'am J. Agustin, si Sir Rico Sabala sa Barangay San Rafael, Mandurriao, Gapamati, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Luna Mundido, Sir Jean Ray Siman, Benji Asturias. K5 Karen, si Ma'am Lenny Cason. Ma'am Lenny Cason sa San Isidro Haro. Upod sila ni Pastor Ardy Catalunya Celeste. Kaya si SB Jope Celeste, black lana mo? Hindi. Sorry, yan. Ima mo sa una sa akademya. Galing iti una to yes to ope mo. Jope Celeste, taga Bingawan na. Nagulang niya si Pastor Ardy. Thank you, K5 ka.
ang iba nato niya mga balita, Ah. bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Ang ining situation na report, ang ginadulong sinyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini, nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umalay, nga palangga ang mga taga-Pototan. Upod sa patron, si ka-K5 Ramilo Palek, ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Alas 7:57 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500. May vertigo ka, nagalingin ng ulo, DTX 500. Ang campus ang drug war victims, balabagan ang interim release nga gina-request ni Duterte. Sugod sa buong Marso hasta September 23 kay amoning pagsugod sang trial na sang kaso ni Duterte, Crimes Against Humanity. Ginaingos sang pamilya Duterte nga dalon pabalik diri sa Pilipinas si daddy nila, sa tatay nila. Kay tiko ni kapadalagan ni sa subong mayor liwat sa Davao City si Anay Presidente Duterte mo. Kontra niya si Carlo Nograles nga sa una Civil Service Commissioner. Ginduso ni Attorney Gilbert Andres, abogado sang drug war victims, nga hindi dapat pagpahanugutan ang interim release. Interim, temporary release kay Duterte. Halito sa Netherlands, papulion diri sa Pilipinas. Suno kay International Criminal Court Assistant to Counsel, Attorney Cristina Conti, balabagan man niya ang lihok bangod nga kontra ini sa interes sa mga biktima. Subong nga si Duterte nagbuya sa mga pamahog. Ang payag sa mga abogado kasunod sang ginhambal ni ICC listed counsel Nicholas Kaufman nga plano sa ila legal team nga mag-file sa petition para sa temporary nga release ni Duterte. Suno kay Attorney Kaufman, magkasugod na sa masulod nga simana ang kampo ni Duterte para sa iyang interim release. Si Duterte sabong Mambings PSD, Sir Jimmy Aneo, Pastor R.D. Celeste, 79 years old, no? So, nagatubang sa pre-trial si Duterte sa nagligad nga simana. And ang confirmation sang charges niya pagi sa hearing hiwato na sa bulan sang Setyembre, September 23. Foro de los Pueblos. Las 7:59 sa aga. Hold on, pagbalik ta, update ta daw ano ni kaseryoso ning Christopher Malcong ini. May imagine mo Pastor R.D. Celeste kay Ma'am Lenny Cason dira sa San Isidro Haro, 816 million pesos, close to 1 billion pesos. And for sure hindi lang ini si Christopher Malco ang nakatukib sang racket nga ang imo lang himuon dapat may guts ka lang kakaisog kagkulba man lang imo kapital. Mangin drug mule ka, mangin kabayo ka, mangin manog-deliver ka sa illegal drugs in exchange. Sana kung nga katidad. Kung nabatian nyo ang statement ni Police Captain Ryan Inot, hepe sang City Drug Enforcement Unit kahapon sa interview natin dre, habang niya, may imagine mo nga kada kilo nga successfully ma-deliver mo sa contact manabis ang nagpa-deliver sa imo, you will be paid 100,000 to 200,000 pesos kada kilo. Yang na-recover, Pastor R.D. Celeste, Pastor Bobby Eriman, Sir Eden Celorio, kay Christopher Malco, 43 years old, taga Barangay Pulo, Maestra Vita, Oton, Iloilo. Ang na-recover sa iya was 120 kilograms sang methamphetamine hydrochloride o konsabo. Diba imagine mo kung daw ano ka hangguda nga kwarta sa Edgar Badbadon, Ma'am Luna Mundido, Sir Steven Haradino, ang batunon tani ni Christopher Malco. For sure, kung kita maglantaw sa nilaban-laban, may down payment na ni. And ang full payment, kung successfully ma-deliver mo, karon kayo entonces. So hats off kita sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Unit, Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, Region 4B. Nga wala sila nag-compromise mga kumuna 816 million pesos. Kung may naghampang abida damang-damang abida sa sulod sang PDEA, granting for the sake of discussion lang ha. Mambal ka, sige pasugtan tang mo magpasulod,
Pero ti pilang kabilugan total nga bili sa na 816 million pesos. O, mangayo kami komisyon da. 10% lang sang total nga bili sa illegal drugs. What is 10% sang 816 million pesos? That is 81 million pesos. That's a lot of money. Dako na nga kantidad. Pero naton mapasalamatan nga may mga non-compromising government agency personnel pa man kita. Kag nadakop ining close to 1 billion pesos ng illegal drug. Deliver ka lang imo ya Ma'am Lovely Solis Castillo, Ma'am Melth Carcuna, Ma'am Bing Space J, no? Kwarta na dayon. Imagine mo, mag 100,000. Kung mag 120 kilos, pilang dana. Kung mag tag 200,000, depende sa sukot mo. Grabe. What is money? Kataway-taway namit sa pangabuhi. Namit namin sa pangabuhi. Galing kita mo na habang ko enjoy now, pay later. The money that was gotten illegally. Namit na sa baba mo. Very sweet. Pero pag tupa yan na sa imong atsan, it will be like a balas or sand. That is a proverb eh. Ara na sa book of Proverbs. Ang kinawatan mo, namit na kauno, namit na kiti. Why ka na piling kasog mo? Why ka nagpangabudlay, Ma'am Remia Panes? Pastor R.D. Celeste? Pero pag abot na sa tiyan mo, abot mo sina, duro konsekwensya, duro sang mga ill effects sa imong lawas. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alas 8:03, magpamati sa Health Alert. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbugnaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Lee. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Good day, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos
4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Pabudlay, kalipay, at mga hamilig na handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linwood. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton bahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Linwood. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapulanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag-abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga
empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kayon sa man pinakabuot yun. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululukod kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bago nga paglaho. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magbiga sa tao na nagsalig sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta
kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi. Oras alas 8:25 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Maskin pabasko, maskin pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Dugay-dugay magakuha kita sa update sa sitwasyon ni Sunshine Cruz. Si Sunshine Cruz, Ma'am Jocelyn Francisco Chavez, Ma'am Luna Mondido, Ma'am Roslyn de la Cruz Parnal, Ma'am Betty Soloso, kay Sir Bokyo, gindiagnosed ka may autoimmune disease. Pareho kay Chris Aquino. Si Chris Aquino kundi may autoimmune disease. So ano ining autoimmune disease nga ini?
And daw ano ini ka delikado. Sanbay ka mo kay istoryahan tana kag all about Sunshine Cruise. And later man, istoryantang parte ni sa National Amazing You Day. Kag International Day of the Unborn Child. Kita ya magapasalamat kita nga we were born. Nakita tang kalibutan. Pero madamo sa mga lapsag nga wala nila makita ang kalibutan because they died during pregnancy, during nato nga gestation sa taguangkan sa nga iloy. Mayara man nga we're forcibly killed because of abortion, which is so rampant until now there sa Pilipinas kag bilog ka kalibutan. Damo sa mga lapsag we're deprived of living. Ginpatay sila sa ilang iloy, sa ilang amay because hindi sila gusto nga mahuyan kay nagbosong nga single mom or scandalous ang relasyon. But ang bata, ang lapsagya, Ma'am Erlina Goles, Sir Noel Goles, Ma'am Christy Rivera Centino, Sir Eddie, wala niya labot nga magwa sa kalibutan, why sa ilabot sa proseso kung nga nga naporma sa out of wedlock, out of mga bagay that's so scandalous. So subong adlaw is International Day of the Unborn. Dira sa may atubang sa Haro Cathedral, kung magpakadto ka diri sa may Haro Plaza bla, makita mo na dira may may tomb, may marka bla sang mark of the unborn. So kung ikaw dira, way takila pa konsensya, ikaw dira nga nagpa-abort sang una, kada labay mo da, balikid ka na lang to sa pihak. Domdomon mong bata mo, tani, subong katakang-takang, no, gani, subong dako na, pero gindingutan mo nga mabuhi. So, no to abortion. Las 8:28 sa aga, subong aga, bukas ng clinic outlet. So, dari sa Haro, kilid sang Robinson's Place Haro, sa Miag-Aw, Baybay Norte, Orby Street, Miag-Aw, sa Kalinog, sa Cosmart sa Kalinog, kag sa Pasay, Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasay City. Pakonsulta kang muna, may free consultation. Subong mapakonsulta kang daan Sir Bukyo, Sir Mondit, 500 mo, bangani 700, depende na sa sukot sang doktor. Pero sa clinic outlets, Clinica de Alternativo, Medicina and Wellness Center, libre. Ikaw disturb ka kay taas yung mga blood pressure, elevated, bala may matinong yung nagalingin-lingin ulo mo, pa-check up ka na kay libre. Tumarka na yun, DTX 500. Ang DTX 500 ginasulit-sulit na ini, this is so effective, very effective sa pag-normalize sa imong mga blood sugar level. Of course, mangin responsable ka man eh. Hindi nga la, waswas ka lang ang waswas na panginaon sa mga matamis ka pagkaon, soft drinks, na hindi ka mo yung magulag, yung soft drinks, or anything taas blang caffeine. So, DTX 500. D3 Bio ka, kung may fatty liver ka, kinistos, D3 Bio. Sa kabataan nyo, patumara sila sa may TC. Ikaw, dra nga na may tonsillitis, blaga ba nagtutunlan mo subong? Tumar ka, DTX 500, kag may TC. Naga-top 9 na sa infection sa imo tutunlan or inatwang nga tonsillitis. DTX 500, kag may TC. Sa mga may fatty liver, D3 Bio. Kung malipaton ka, D3 Bio. Kay man, ginapatalom niya ang imong memory. Sa mga may may mga skin problems, panghabon ka, DTX Beauty Soap. Tapos para walang so ng ilok, Clinica Deo Fresh. Ikawining sarcoma, ipan pa nga mga bukol-bukol sa lawas. Ikapabing parte sa lawas mo, basi kung do may unusual nga bukol bla. Ang sarcoma, nito malagsahon ni isang cancer mo, cancer. Budlay ni sa bulungon kung atrasado na bla. So may duha ni sa kaklase ka sarcoma, may soft tissue sarcoma, may bone sarcoma. 60% sang sarcoma nagatubo sa tiil, sa siki o kon sa lima o sa kamot. 30% sa tiyan, kag 10% sa liog o kon sa ulo. May mga factors, Sir Jean Ray Siman, nga nagapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. Una, exposure sa malawig sa chemical bla. Kung ikaw ay mangunguma, kung pang-abuno ka dagat, pang-spray ka, or gaubra ka sa factory, nga expose ka sa chemical exposure. Tapos, history sa radiation therapy,
Gahubag ang parte sang lawas mo, genetic disorders, or may family history sang cancer. Mga naandad nga mga simptomas sang cancer, gahubag imo tiil, kamot mo, balikawang, likod, tiyan. Tapos, hindi mahulag imo nga joints o mga luta-lutahan, kaginali nga pagkabalik sang tulan, bisan nga way isang rason. Tumar ka na, DTX 500 kag Mighty C, kombinahan siya. Adlaw-adlaw. Ang DTX 500 puno sang anti-carcinogenic properties. Agod pong ganang magtubo sa mga bukol sa lawas. Masaligan, mataas ang potency sang flavonoids kag polyphenols halin sa DSE, D-sugar sugarcane extract sang DTX 500. Batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C, alkaline vitamin C, kampyon ng immune system mediator, nagapakusog sa immune system capabilities kag napatay niya mga cells. Ang mga guba nga cells bla, paagi sa apoptosis, antes pa ini nga maglapad, magdamo, maglapta, kag maging cancerous. Protection ng lawas mo, Sir Noel Goles, Ma'am Mary Ann Lumampao, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Jocelyn Francisco Chavez, Sir Jean Ray Siman, tumar ka DTX 500 kag Mighty C. Antes ni magtumar, pakonsulta ka na dira sa in-house doktor sang klinika, sa Pasay may ara, sa Kalinog may ara, sa Miagaw kag Haro, Iloilo City Branch. Sa 8:32, sino si Christopher Malco? Daw ano kaseryoso ining negosyo niya sa pagbliga druga? K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen sa report, go. Alas 8:33 na sa aga. K5 ka? K5 Fed sa Subong nag-coordinate ang Police Regional Office 6 dito ya sa Mimaropa, K5 Fed, no? Partikular na sa may Oriental Mindoro, matapos din nga na aresto sa aton niya nga kapulisan ang isa ka Ilonggo nga si Christopher Malco. Christopher Malco, 43 anyos, residente in isang Oton, K5 Fed, kag driver ini siya, siya ni ang nag-drive isang Toyota Camry, yung may nga may karga nga mga shabu, K5 Fed, nga nagabugat sang 120 grams, kag may balor tanan nga 816 million pesos, kung madumduman K5 Fed, sa tong Marso 21 sang aga, alas 8, na intercept ni sang aton nga kapulisan ining si Malco, paagi sa K9 inspection, K5 Fed. Kag dito nahibaluan nga may mga bit-bit niya gali nga illegal o kon shabu ining si Malco, pero wala mahibaluan K5 Fed kung sabihin gid ni bala igadulong ni Malco ang ining mga shabu. Pero since nga taga Iloilo siya, may mga nagwa nga mga istorya nga posible nga base bala may parts sang 120 kilograms sang shabu ang iga distribute dire sa Panay kag Guimaras Islands. Ti kagapon pagpagwa sang o kung pagpatigayon sang press conference sang PRO6 or Police Regional Office 6 sa pagpanguna ni Regional Director Brigadier General Jack Wangki, ginahibalo pa ni nila K5 Fed nga base bala may drug lord diri sa Western Visayas o kung wala K5 Fed, no? Amo na nga nag-coordinate sila dito sa Mimaropa para man sa pag-conduct nila sa interview or pag-investigate man nila sa kay Malco. Kaya nakadepende ni sa pagsabat man ni Malco nga base bala may mga dalag po, no? Nga mga boss, ang mga drug users kag pushers diri sa Western Visayas. Kaya mo na nga sa Subong, ginatingwaan sang PRO6 nga interview man no ang ining si Malco K5 Fed. Pero sa Subong hindi maambal sang aton nga kapulisan nga may drug lord diri sa aton K5 Fed, kay base man niya sa ilang intel monitoring nga ang Western Visayas ti alagyan halin niya sa Luzon pagadto sa Mindanao, same man kung halin ka sa Mindanao pagadto sa Luzon K5 Fed. Amo na nga kon ka isa may mga nagaka-intercept na di nga shabu sa aton pero hindi intended para sa Iloilo or sa Panay kag sa Guimaras Island suno iya sa kapulisan naton K5 Fed. Si Christopher Malco is just a courier. Siya lang yung dala. Di ang pamangko sinong iya boss or mga boss dari sa Iloilo or Western Visayas K5 Karen. Kay sino ining Camry nga salakyan?
Oh, wala. Ang Camry nga ni kay balo ka luxury car ni mo. Oo. 2 million balo yung biliyas ni. Tuway pa ni mo sisa kung sinong tagiya? Aga coordinator ang PRO6 sa Mimaropa, Kaki-510. May kuha na sila, may mga personal na sila nagkatulito, mga investigator nila. Manog, ano pa lang Kaki-510, ano pa lang tawag, ma-coordinate pa ang kapulisan naton. Then, posible, na Kaki-510, mag-proceed man sila dito sa Oriental, Mindoro. May mga protocol man na silang inasalod within sa PNP kaya sa PDEA. Interagency protocol bla. Para nga maibalon nila o sisaon nila kung si Christopher Malcos, sinong boss niya, din sa Iloilo. And kung may nagtuhaw na nga bag-o naman nga drug personality, sir, mga drug lord eh. Oo. Ito lang to, bala, ang transaksyon niya kay 5 Karen, hindi nga lahog-lahog ya, almost 1 billion bla. So far, this is the biggest confiscation na himo. Almost 1 billion ah. Kag manotice mo, why go bus ang illegal drugs? Every day may mga bypass operation, lagko man makuha, tag minilyon man. Ang pinakanubo, tag tunga sa milyon. Pero why ka kahubas? Kaya according sa kay Sir Wangki kahapon, sa K510, nasang mga tinalikdan ng mga bypass operations diriya sa Iloilo, na kaagi na ni-mentionar ang pangalan ni Christopher Malcos, ang iban ng mga suspect na nagkaladakpan sa mga bypass operations sa diriya sa aton sa Iloilo ka K510. Ani mo lang ni sa, kung sa aton sinugo, bla? Di, kung suguon ka, pero may komisyon ka eh. Batya mo itong hamba ni Police Captain Ryan Inot kahapon sa interview nga 200,000, the most, or 100,000 ang kada kilo, bla? Ang imong komisyon da? Di mag 120 kilos K5 Karen, pila? 816 million pesos. Ang gani, 120 kilos, 816 million pesos bilhin niya. Di kung kuhan ka lang na, 200 mil kada kilo, di 120 ka kilo, pilay mo? Dako sobra ka kay 5 sa milyon man eh. Ilan tawag lang easy money, no? Easy money, ti mag, pila to, 120 kilos? Yes. Butang ta magtag, sin lang imo? Kadakos ang kwarta niya, ha? 100, pila? Pila ang imo nga, kuhan, nga pag multiply 120 kilos times 100,000 abi pila kay 5 ka 12 million inaya kon tag 100,000 ha kay range kani hasta sa 200,000 di magamuniguro basi kon may initial na ni no laban. Oo. Sige ba matianta statement ni Director Wangki? Yes, kaki 510. Ang ginambal ko nga ginapaloob pa naton ang aton nga pagkandak siyang interview sa nadakpan. Hopefully kung mag-cooperate siya. No, mabala naton inatanan if indeed nga may aragid man ginambal mo nga drug lord dire. So be it. Kung may aragid man. But that would depend sa iyang mga statement. We cannot yet conclude kay wala pa kita siyang nabaton nga statement niya kung diinggid man. Pero ang hambal ko kanina nga a lot of possibilities. Probably para gid man diri sa Panay, or probably para sa Negros, or probably para sa Cebu or Mindanao kay dirigid man ang alagyan siyang Roro. K5 ka? Yes. K5 ka. Dila ba naman guro diri si Lilo or gani distribute mo sa AOR mo area of responsibility? Grabe no, mag 120 million tapo 120 kilos. Kada kilo may 100,000 pesos ka, bauduro kwarta. Kung mag 200,000, 24,000 man imo. The biggest valued drugs na confiscate sa history ni Subong, amo ni Sir Edgar Badbadon,
gabantayin sila mo. Kung si ma'am ni isa ng press shop gani, si ma'am ni isa ni Brasi sa Singapore ni. Nya ang tuburan gani ya nagakahubas. Ang sabuya daog ya pang tuburan. Tibot sa lingon nga there is something nga may diferensya sa pagbantay sa mga Roro K5 Karen. Roll on or sa mga puerto bla. Di ba? Ano mga entry points driaw nga pwede makapalasik illegal drugs? Dumanga Sport. Dumanga Sport kung nalin na dito sa mga Cebu. Kung nalin naman dito sa Metro Manila, tidra sa area da sang Katiklan, Kalapan. Kung na instricto nila ni, hindi na makalusot kay balo ka naman nga daan sang pamaagi asang iba niya nga mga illegalista, mangita sila pamaagi man K5 ka. Binoti ko nakagawa ni Abe, kang natagtag ni iba, o damo naman kuging K5 ka. Amo gani, damo naman sang witnessan si K5 DJ, kag si K5 Aron yung bypass. Oo, why gini daw, walang kamatayang bypass ni? Kung sa una niya daw, tag 10,000, 20,000 lang sa bongyan, ordinaryong milyon, no? Oo, tiyan mo nang isa ako sa bagay, hindi man makapanguna sa pulis subong kay may maginatago man sang information for sure subong may kwanis la, may interrogation sa suspect. Oo. Sige, so, salamat. Ang ginakuan sang PRO6 nga mag-cooperate man sila or mag-coordinate sila dito sa Mimaropa para ma-interview man ni ang suspect kag nagalaom si Director Wangki nga nga mag-cooperate man sa ila ang ining suspect ya kasi 510. May mga na-identify na, on the other hand, may mga na-identify na nga mga areas of concern sa naghilapit nga eleksyon ang PNP Western Visayas. Ang kahapon, ka-K5 kung madumduman to sa tinalikdan nga binulan sa unang nga pagpagwa nga press con sang Comelec upod ang aton nga PNP, ang kalinog na paidalom sa red category. Pero sang sini ka-K5 na na downgrade sa green or wala niya sang concern. Kagti kahapon, suno sa kay Director Wangki nga bisan abi wala na sang red category sa areas of concern, diriya sa Panay kag Guimaras Islands ang aton nga Comelec or nga na monitor para ya sa sining nga 2025 elections. Nagapabilin sila sa gyapon ka K5 no nga alert. Kaya hindi mo masiguro ya ka K5 ang mga kinagamo nga matabo bala angot sa piniliay ka K5 So sunod diri sa kay Director Wangki nga sa ilang data ka K5 may ara sang 90 or 90 ka banwa ang napaidalom na sa green category or wala ya sang concerns ka K5 no. Then 5 naman ka banwa ang napaidalom sa yellow nga amo ang Tobias Fournier sa Antique, President Rojas sa Capiz, Ahoy, Lemery kag San Dionisio diri sa probinsya sa Iloilo. Then 6 naman ka banwa ang yara sa orange category nga amo ang Tapaz sa Capiz, Badyangan, Haniway, Alimudyan, Maasin ag San Joaquin diri man ya sa probinsya sa Iloilo ka K5. Why mo daray Dueñas? Wala. Oy nga Erinopas na sa Dueñas to. Dapat gina-identify kay kung diri sa probinsya sang Iloilo mga hotly contested areas na San Joaquin abi. O dati mga peace loving man yung mga kandidato si Attorney Abad Lazaro kag si board member Valentin Sirag. Gimbal Gaupas ka sa bong si Richard Garin kag si Macaryo na Pulanda. Ang pinaguba ng plaza bla. Tapos napagid doy naman iban nga lugar no, mga tubungan yan di man tanto sa first district. Second district daw ay mga away San Miguel do pilak bilog padlagan na pero daw hindi naman naguro daw muna ka intense gid. Ang second district sa Santa Barbara, Vice Mayor malanganing may bungguan ay si Vice Mayor Isabelo Makino, anay mayor kag si board member Ramon Soliano si Munchek. Sa third district haniway si Corel Locsin Yap kag si Mayor Paulino Parian. Lambunaw do ay mat kontra, Kalinog ay mat kontra. Sa Enrique, 4th district, si Nino Fernandez
Kaya si Attorney Presos Panisales. Kag Dueñas Dueñas to, sadya mo. Pero hambal ko sa mga kasimanot as Dueñas, kalama ka mo. Baydang mag-rinawa yung mga politiko da. Hindi man mag-sinabad K5 ka rin kung ang mga supporter bla magpatawhay lang po na. Bla? Babay na. Dukaron girinaway sila. So naman migway sila. Ikaw timo nga nagsagad kay waras-waras da. Ti mano karon? K5 ka? So, kaya mo na sunod sa kay Director Wangki nga ang mga na-categorize nga mga lugar, especially sa green, kaya mo na wala sang concern. Kung yellow, ya ka K5 may mga suspected election-related incident nga na-record sa last 2 elections ka K5 or may mga history na malaya nga nagluntad nga kinagamo sa mga tinalikdan yung mga pinili ay kung sa orange naman niya ka K5 may ara sang serious armed threat halin niya sa communist terrorist group kasi suno sa kay Director Wangki sa ilaman niya nga pag-coordinate sa Philippine Army or sa 3rd Infantry Division sa pagpanguna ni Major General Michael Samson nga naghina ang pwersa sa communist terrorist group diriya sa Western o sa Panay Island ka K5 amo na nga way sang dapat gid nga kabalakan ang aton nga mga pumuluyo suno iya sa aton nga mga otoridad kung pamahog sa NPA ang pag-istoryahan kay kung ang Philippine Army pa hina na ni ang ilang puwersa since nga ang mga lideres nila nagkalamatay bangod ya sa inkwentro ka K5 May mga programa ni silang balik sabak gobyerno bala pat silingon nga mag-surrender ka. May livelihood program nga ginahatag ang gobyerno sa mga rebel returnees. Sige. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika di Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, ang ginadulong mo sa inyo ni ka-K5 Ray Espeja Umalay nga palangga ang mga taga-Pototan. Upod sa patrol, si ka-K5 Ramilo Palek, ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Las 8:48, ikaw nga constipated, tumar ka na Klinika Spore Biotics ha. Kung may kibit ka, kuhan ka na masahe o pahilot. Kag mamanyos, DTX Herbal Oil, Lavender or Lemon Scent. Kung gusto mo yung on the go ka, lemon scent ang gamiton mo. Pero kung gusto mo na magturog-turog, magbatang-batang bala mambete soloso, kay Sir Bukyo, lavender scent na. Si Sunshine Cruz, may autoimmune disease man, no? Pareho man ni kay Chris Aquino. Report ni K5 Wayne Senyeres. K5 News FM. Kampiyon Report. Weng. Yes, no, kay K5 Ted, ang ginabuyagyag bala sa ining si Sunshine Cruz ka K5 Ted, ang isa ka kilala nga hot actress man sa industriya nga may ara ini sang autoimmune disease ka K5 Ted kung sa diin ang mga cells bala sini ka K5 Ted may ara sang nagakopya nga cells kung sa diin ang matawag nato niya copied cells sa K5 Ted amo ini ang nagaatake sa iya mga natural cells sa iya nga mga mga laban di muscles siya ka K5 Ted inigid ang nagaapekto sa iya nga pagkaon kung sa diin nga ginpakibayan man sini nga ini man ang dumahambal nga in a positive side ka K5 Ted naging iya nga kabulig sa pag-diet man and of course kay ini ang nagpasundayag sa bench bala kay K5 Ted nga runway. Pagkampanya mo hambal mo nga hot, siya no hot. Amo ni si Sunshine. Hot mama. Mama na mo, di ba? Yes, oo. Oh, pero bisan may edad na pero Japon striking ang beauty, no? Yes, kag ang kay laban di ba kay K5 Ted sa edad nga 47 sa mga normal lang bala nga nga mga tao kay K5 Ted mga 47 nga edad kada lunsay mga ng mga lawas naton bala do hindi na naton ma-achieve ang mabal naton tambok na usually mo na nang stored fats mo panilagan mo ara na sa imo buyon
Yes, oo. Okay, usually daw natamad ka na mag-exercise, pero na-maintain ni Sunshine, no? Yes, Ang haba niya, it's been a real roller coaster this past months. I was diagnosed with an autoimmune disease called myasthenia gravis. Myasthenia gravis, which has made building muscle a real struggle. But I'm so thankful for the strength I found. Daw pulo paliyo sila weng sa na batsag ni Chris Aquino. Kag ano man kay 5 Ted ang kung makitaan man naton abi ang kumpara kay Chris Aquino abi mas damo pagid siya sang ano abi mo sang balatian pagid. Pero ano ang iniman ang ga-control sang ilabala food intake kay 5 Ted kung sa diin ang nabudlayan sila magtulon sang mga pagkaon bala amo nang ang lunsay mga soft food kay 5 Ted ang ginakaon nila. Ang tawag sa isang iyang masakit is myasthenia gravis or MG. Nag-affect na sa sang voluntary muscles niya, pero sang limbs, mata, kag ang throat. Magamba ka voluntary nang gano'n siya kakisap-kisap weng. Yes. Ang hindi na makontrol kay 5 Ted. Uncontrolled ng ulag sang ugat. Suno sa John Hopkins Medicine, ang myasthenia gravis ginakarakterize ni isang antibodies na nag-attack sa communication no, sa mga nerves man. Daw kung sa ato ni daw kung siya nang peke sa imong nga nerves, no? Yes, oo. Paano ni sa kwan? Daw ang simptoma dali ka makapoy. Tapos ang imo mata daw pirmi lang gahuloy, drooping eyelids. Kag trouble gid gali sa pagtulon weng. Yes, tulon. Concentrate bagay kay and concentration. Na dula gid gali. Ahay, pero we hope for the best kay Sunshine, ano? Subong sino yung opo niya ni Weng? Dawain mas nag-opo ni Maki Matay, no? Ang iyang boyfriend, subong kay 5 Ted, amo ni si Atong Ang. Si Atong Ang? Yes, oo. Oo, kiti. Sige lang may mga buot naman na Weng, Pero amo lang sickness or diseases can strike to anyone, Weng. No? Can strike to anyone. So, nanghalungan tagilawas ta. And of course, may mga hindi lang natin ma-explain man dari lang sa radyo nga kung isa nag-gabot ini for us to realize and to value life and to value the temple which was given to us by God ang atong lawas weng ngalungan tagid at all times. Hindi ta abusuhan weng. Di ba? Kag ang si Sunshine Cruz man kay 5 Ted ang isa ka nagapamatod bala nga hindi porket nami ang lawas mo kay 5 Ted or mambal ka nga physically fit ka ang isa man ikaw ka healthy nga person kay 5 Ted. So depende. It can strike you inside. Yes. Hindi nga sa gwati grabing physique mo, grabing physically kuan kagid inablang aragay sa peak sang imo nga bodybuilding or very healthy ka physically pero sa sulod bla kung mga sa internal organs na wing mag-igo hopeless ka no? Yes, oo. Sige lang di makaon na lang kita yawing cookie subong. Ano subong adlawing? Yes, no kay 5 Ted ang subong ang ginaselebrar ang ginatawag naton nga National Half Moon Cookie Day. Half Moon Cookie Day. Mili makaon cookie? Yes, syempre. Ano? Mga treats. Treats mo na? Mga Oreo mo na? Ano pagid? Ang dang ginabaligya sa mga sa mga bread stores. Okay, basta cookie Yes, cookie. Tiyo namin na parisa mo dayon DTX Coffee Mix Wing. Yes. Oo, nami gidra kay. Amo nang imo nga comfort food. Kaya si tatay mo digong blang yang nga comfort drink. Coke Zero. Coke Zero yang comfort drink. Kung may comfort food, inablang nauyunan ba prim nga ginapangit asang inhawa mo. Nga kung makakaon kasi na, you feel like heaven. Anong imo nga comfort drink, Weng? Kay si digong ya Coke Zero mo. Kung iya Coke Zero, akon Coke lang gid. Hindi nga Cox. Cox kag ice cream. Ice cream. Ano flavor Cox na? Ice cream. Cholocate. Cholocate. Cholocate Yes. Team yada. Di subong National Amazing You Day. Anong po silingon sini kay si mama mo Bete Sulosoto, si Mondet, si Bokyo to sa Dunyas ka pamati sa snacks ako. Ano ba siyang ka National Amazing You Day?
Yes, kay Dad, ang National Amazing You Day, amoy ni ang isa ka daw mabanaton selebrasyon man to allow ourselves nga iubrahon bala kay Dad kung ano ang luyag gid sang aton nga kaugalingon kay Dad, di ba? Mabanaton ang damo kita sang hardships o kung adlaw-adlaw may mga work kita, ga-eskwela kita, tapos daw malimta naton ang aton nga kaugalingon bala nga itatapon o kung mas ginataw-an naton sang priority ang mga bagay bala kay Dad nga makita naton diya sa kalibutan. So it is a reminder ang ining atagan mo man emphasis ang imong goalingon. You treat yes, yourself. You eat, you lagaw, you sleep. Reward yourself. Reward yourself. Amo na ganing nagatrabaho ka para nga may i-reward mong goalingon mo, Weng, no? Di ba? Tigaling kay ti para sa iban subo man ni Weng. Subong International Day of the Unborn. Yahay, ti kay balo ka Weng sa Pilipinas kada tuig 1,455,393 live births ang mga ginabunag nga lapsag kada tuig on an average ini santo sa Philippine Statistics Authority. But walang ta kay balo nga mag 1,455,000 or 1.4 pilayan tra wen ka porsyento ang unborn but siningon nga tinapatay samtang ginabusong ang lain pag sinawing gin-abort. Gin paulog. Gin imnan ka kahoy-kahoy to ka mga ate sa Central Market ha. O galing imnan ka aspirin. Ano pa gina? Ginimnan ka kung ano na dyan nga pramulog. Anong mambal mo, Ninay? Siyempre, K5 Tad, no? Ang responsibility nato ng aton nga lawas. That's why nga kung mag-ubra kita sang isa ka bagay kay K5 Dad, why kita sang iban nga basulon kundi aton man nga kaugalingon. So, amo na mga K5 no ang mapanugyan man nato no. Kung hindi pa man kita ready sa ginatawag nga responsibilidad no, ano na nay Kung hindi ka ready, hindi ka magpakuhit. Hindi ka magpatosluk. Hindi ka basta. Wala nyo na! Mga fans mo diwing, basta ari ka diwing, ga dinugak sa no? Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Glory Nagalio, si Sir Jean Ray Seaman, naman niya, weng. Tapos si Ma'am Glory Nagalio, naman niya, guwapa, Jean Ray Seaman. Ari man si Mama mo Betty Solusyon niya, hello Ma'am Weng. Bog nanay si Mama mo Betty, kag si Ma'am Annalyn Agravante ha? Yes, Mama Betty and Ma'am Annalyn. Wow, grabe na idlaw na kaya Ma'am Annalyn Agravante. Baka mustay ka Ma'am Annalyn Agravante and Mama Betty, syempre. Ang imong fries, i-reserve lang danay. May tion gid. Adto ka lang na tos duinyas, baka napik ka pututan nga. May tion gid. Para maurun tayo, ginawa mo panginaon to lang taon ta. Lang taon ta kung piragid ka karaha nga french fries mo, boss mo. Nagdugang ang plitis sa bus kay nagbugat. Dulong ka kay Papa Bot. Huwag na si Papa mo Bot. Yes, Papa Bot. Ang imo nga extend. Nainaman na. Tapos na anak. Namian ko kayo Ma'am Weng mag-explain Ted. Very well said. Ang si Edgar Badbadon. Yelay. Ma'am Annalyn Agravante, Ma'am Annalyn, ano gusto mo dinurado nga bugas? Mga duwa lang kasako. Agto di bala Ma'am Weng, ang bali Ma'am Betty, snack-sack! Kung ginagutom ka mo, daw nagarambol doon yung mga bitok sa busong nyo. Snack-sack! Yan sa kilid ka fire stations, tuwin nyasa! Kabuhay ninyo nga. Alas 8:59 na Weng. Bye-bye Weng! See you boss! Yes, no. See you tomorrow. Oo, daw. Yes, ang ining update ang inadoon sa inyo sang DDX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ako si K5 Wayne Zero Duseñares para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. No weapon that is formed against you will prosper. Wala sing armas nga ginhimo nga magadaog sa imo. Kay masabat mo ang mga akusasyon batok sa imo. Amo ina ang maangkon sang akon mga alagad. Mabaton nila ang kadalagan nga may pagkamatarong halin sa akon. Ako ang Dios ang nagasiling sini. Isaiah 54 verse 17. Makita sang Dios ang tanan bisan sa diin nga lugar. Ginatanaw niya ang mga ginahimo sa mga malaot kag sang mga matarong.
The Lord is watching everywhere and keeps His eye on both the evil and the good. Proverbs 15 verse 3. Hulubaton 15, versikulo 3. This is the Word of God. Ma'am Nen Isan Presya, Sir Edgar Badbadon, Ma'am Betty, Sir Bebot, Snack Shack, salamat ha. Kay Ma'am Laura Sumagaysay. Ang oras, alas 9:01 sa aga. Agpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa